para magdugay ang honey sa inyong balay kag ma-maintain ang freshness, tatlo ka bagay ang inyo nga himuon. Una, ilikaw siya sa init sang adlaw, kag kun ara kamo sa inyong nga balay, ipalayo siya sa init nga lugar, labi na kung sa mga dapugan o kung sa kabinet nga kung sa diin ang init naga-tiner. Ikaduwa nga steps nga himuon agod nga ma-maintain ang freshness sang honey. Una gid dapat ang botilya nga inyo nga sudlan tinlo ini. Siguraduhon nga tinlo kag agod nga ang bakterya hindi makaapekto sa natural sang freshness sang honey. So ikatatlo nga bagay kag pinaka-importante agod nga ang honey maglawig kag hindi siya nga ma-damage. So ang inyo nga himuon hindi siya pag-impunan sang tubig kag sang kalamay. Kay ang honey pure ang iyang katang-ison kag pure ang paghimo sini sang mga uyok. So mga abyan, para ma-experience ninyo ang medicinal benefits sang honey, magbakal kamo sang tunay kag puro de kalidad kag garantisado nga dugos.